aton panguna-una sa pagdayaw dira sa Ginoo. Amen. Are you ready to praise Jesus? Shout amen. Are you ready to praise Jesus? Shout amen. Are you ready to praise Jesus? Shout amen. Praise God. Woo! On the mountain, I praise when I'm sure, praise when I'm doubting, I praise when outnumbered, praise when surrounded. His praise is the waters my enemies drowning. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise. Cause my praise is a weapon, it's more than a sound. Oh, my praise is a shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Cause you're sovereign, praise cause you reign, praise cause you rose and defeated the grave. I praise cause you're faithful, praise cause you're true, praise cause there's nobody greater than you. I praise cause you're sovereign,
Nakasulat sa iyang pulong nga kung sino ang broken-hearted, malapit siya. Kung sino ang nagakinahanglan pag-ayo, ara siya nga bagaayo. Kung sino ang nagakinahanglan bulig kag comfort, ara siya para magbulig kag mag-comfort. Kag isa pa gid nga nakasulat kag ara gid sa Biblia kag siya mismo nagambal kag kung sino siya kag na-experiencehan ta nga ang Ginoo hindi kita pagbayaan, hindi kita pagsikway, hindi kita He will never leave us nor forsake us. He will be with us to the ends of the earth because He is Emmanuel. He is God with us forever and ever. Thank you, Jesus. Let us lift up our hands to God. Sa mga madamong mga butang nga gaabot sa aton kabuhi. Sa mga madamo nga mga sirkumstansyang ginatubang, utod panumduma, wala gid kita ginpabayaan sa Diyos. He gave us a reason to lift up our hands and say, thank you, Jesus. He gave us a reason to worship Him, for He is the reason why we are here. Can you please lift up your hands to God? Just open your hearts to Him and let us give all the praises, the glory, the honor, and adoration to Jesus alone.
I stay my faith, seal in faith. I say amen. For every hope that is still just a dream. Trust in you, Lord, becomes reality. I stake my claim, sealing in faith. I say amen. Sing it, so be it, Lord. Your word endures. I say amen. Sing so be it, lift up your hands and say, God, yes, amen, Jesus. Jesus. Receive your healing now. Say amen. Receive the answers to your prayers. Say amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we will dwell in the house of the Lord forever. Let us remain standing in the presence of the Lord as we prepare our hearts to partake the communion. Let us allow the Holy Spirit to search our heart. Kung nakahimo kita sa mga butang sa tubangan sa Ginoo nga di ayon sa iya kabubuton kag nakasala kita, magapangayo kita sa pagpatawad.
1 John 1:9, ang pulong sang Diyos nagasiling, that if you confess your sins, the Lord God is faithful and just to forgive you and to cleanse you from all of your unrighteousness. Magapalapit kita sa atron bugay, nga may pagpaubos ang aton kaugalingon, magapangayos ang pagpatawad sa Ginoo, kag patawaron man nato ang mga nakasala sa aton. Our Father in heaven, we bless your name. We come to your court of grace with a humble heart, asking for forgiveness. Forgive us from all our sins as we forgive those who sinned against us. Cover this bread and this cup with your blood, Jesus, that as we partake this bread and this cup, this will bring healing in our spirit, soul, and body, and giving us complete victory. Let us lift up the bread and the cup before the presence of our God. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, he took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, let's break the bread. This is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me. On the same manner, after supper, he took the cup, saying, this cup is a new covenant of my blood. For as often as you drink it in remembrance of me, for as often as you eat the bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Let us partake the bread and the cup together with thanksgiving in our hearts. The Lord God bless you and keep you. The Lord God makes his face shine upon you and be gracious to you. The Lord God lift up his countenance upon you and give you shalom. Thank you, God, for the peace that passes through beyond human understanding. Shalom to each one of us. Shalom to your chosen land, Jerusalem. We love you so much, Jesus. We love you so much, Abba Father. We love you so much, Holy Spirit. This is our worship. In Jesus' name, all victorious people of God will shout, Amen. Praise God. Plapakan natin si Jesus. Hallelujah. Can you please sit down in the presence of the Lord? Welcome to those who came for the first time and those who visit joining us for the first time. We welcome you here. Hallelujah. In the sanctuary of God. Praise the Lord. Gina-welcome naman nato liwat si Pastor Harold. Praise the Lord. To God be all the glory that you are here again. So let us now prepare our hearts to be ministered by the words of the Lord. And let us all welcome our pastor, Pastor Roming. Praise God. Plapakan nato ng Ginoo siya kabuhi. Salamat sa Diyos. Dalayawan ka ng Ginoo, palakpakan natin si Jesus. Come on, people of God. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Na medyo madugay-dugay nga wala akong nakawali. Thank you, Lord, for this opportunity that we can preach again sa pulong sang Ginoo. Hallelujah. Before we are going to pray, basahon nato na yung prophecy for the month of October. Nagsiling, whose spirit in you is in you, whose blood was transfused to you, whose DNA is in you. It will be recognized and identified through the character that is manifested in you. Search your heart now if you are still connected to me or far away from me. The world in the darkness will recognize if you belong to me through the fruits of the Spirit and the genuine spiritual gifting which are enveloped by love, humility, purity, and my permanent presence. Do not be deceived yourself, for you cannot hide anything from me. I know your hidden agenda. Yes, the gifts were there, but I was not there. Repent, repent. For time has been shortened for those who are faithful and true to their calling. I will lay my hands on you. I will pour out the last anointing oil intended for my church that will break the yoke of the darkness. And I will protect your life and preserve your testimony of breakthroughs for my name's sake. Ginoo, salamat gid sa kabuhi isang kada isa. Ngayari diri. Salamat sa pulong Ginoo nga gasabwag sa sining nga tinion. Ginaaman namo ang among mga tagipusoon kagabuhi sa imo. Kagabay ngang pulong nga gasabwag Ginoo magpanubo. Kag indi ini Lord mapatay sa among tagipusoon.
Himuha nga mong tagipusoon nga matambok nga duta sa pagsabwag sang impulong ini Ginoo Lord magapanubo. Ini Ginoo magahibong, magamature Ginoo, magapamunga sa among kabuhi sa mayong buhat. Buligi kami nga imo Lord nga pagkamatarong magapabilin kami man magasabwag sang pagkamatarong. Nagsalamat gid Lord sa imo kaayo kag katutom sa amon sa sini nga aga. Ginabalik namon sa imong kadayawan kag pagpasalamat. In Jesus name. Ang tanan mga anak sa Ginoo magasiling. Amen. Amen. Ang aton nga pagwalihon sa sini nga aga is about the power of generational faith. Ang gahom nga ginapasa ang pagtuo nga ginapasa sa mga henerasyon. Amen. Hallelujah. Ano bala na ang generational faith nga ina? Ano nga klase nga may ara ina nga pagtuo? Magabasa kita sa 2 Timothy chapter 1 verse 5 nagasaling, I am reminded of your sincere faith which first lived in your grandmother Loy and in your mother Eunice, and I am persuaded now lives in you also. Thank you, Jesus. Hallelujah. Dalayawan gid ang Ginoo. Nadumduman ko lang sa una mga kauturan. Na istorya ko naman pero istorya ko sa inyo subong sa iban sigurong way pa nakabati sini nga istorya. Dumduman ko sa una, may time gid siyang nagatuntuon pa ako nga sang gitara. Ang akon nga lola sa tupad ko dampi sa daan namon nga balay sang una dito sa Bilyana. Kag inang balay taas na siya kag may bintana. Kag dira ko sa may bintana gapungko-bungko. Kag sa tupad na ko ng lula ko gapanahi sang iya nga duster. Si Lula Rosing, nanay sang ako nanay. Gapanahi sa sang duster kag gunmuno ko sa lula. Panahi ka matuslo ka gani. Kakita ka pa, siya uunag balik akong panulukan. During those times, mga 17 na to edad niya. Nagbalik iya nga panulukan, grabe gid ang iya nga no. Nagapanahi. Pero hindi na siya mamakatura ng istorya dira kay sa ulihi samtang nagatukar-tukar ko, kay nagatuon lang ko sang gitara. Sang nagatukar-tukar ako mga kauturan, ang mata sang malam nagluha-luha. Kung ano ni zaman, tapos nagtulok sa akon nga gisiling, hiya tuto, abi mo, sang una, si lulo mo nami man maggitara. Dito gali nagaling nga tingala ko nga siling ko nga, kadali lang ni sa ako magtuon sang gitara man, waay sa may nagtudlo sa akong gitara, akong nagtudlo sa kaugalingon ko sang gitara. Mga kauturan, amon ni gali, ining mga bagay kung kaisa, no? Wala ko man ni siya nakita, may mga bagay kung gisanga, it runs by the blood. It runs by the blood. So ang pagkasagad mo sa math, it runs for the blood. Ina-tested and proven na iya nga ra ginaiya sa study. Ang pagkamusikiro dito ko na realize nga nairidar ko gali sa akong lulo. Nga kabalo sa magitara, in fact sang una ambal niya sing sang lula, sing isang una may magharana. Sa una time, may nagharana pa yan. Ginapang saway na ang mga nagharana, nga libago ng pangtukar. Kung ang mga babae nga ginaharanahan, ara sa iya balay, manaog na siya kagwaw niyang gitara, kag siling ni Lula, kag siya na lang ang maggitara. Talang na kantay na to. Siya maggitara. Praise the Lord. Dito ko galing nakuha ng abilidad. Kag ng abilidad, lantawan niyo si Jad, si Giel. Ang iya mga pakaisa, si Moira, no? Si Sai, si Sai, no? Ang wala diri sa una nga diri man nagatukar si David, no? Si David. Kag si Daniel Wen ang iyang manghod. Naga-violin man. So ini gali ma-pass on. Pero mga kauturan, hindi niya amo ang ginatumod ko nga i-pass on. Nga ipamana naton sa aton mga kanakan, iniya pwede mapamana tungod kay it really runs in the blood. But you see, people of God, lantawan nyo ang aton nga 2 Timothy 1:5 nagasiling, I am reminded of your sincere faith which first lived in your grandmother Loy and in your mother Eunice, and I am persuaded now lives in you also. Nakita ni Paul kay siguro sang una,
well, mabistugid naton nga ini, wala, sa pag-abot ni Paul sa panimalay ni Timothy, wala pa to siguro si Timothy. Ang iya pala nga lula. Sang nakita niya ang pagtuo ni Timothy, siling niya familiar sa akon ining iya nga pagtuo. Nakita ko ni sang una. Nakita ko ni kay lulaya nga si Loy. Hallelujah. Meaning, kung ano nga klase, kung ano nga sahi ang pagtuo nga yara sa kay Loy, nga yalula, napamana niya sa kay Timothy. Sang dito nakitaan ni Timothy, ni Paul sa kay Timothy, kapamilyar klase pagtuo ni, ay pareho sila sa pagtuo ni lula niya. Hallelujah! Hallelujah! Ayhan kita, baka siling kita nga, ang imo pagtuo do kaangay ni nanay mo. Sa mga nanay, ayhan makasiling ang iban nga ang pagtuo sang bata mo do kaangay sang pagtuo mo. Hallelujah. Amo nang dako nga mga pamangkot sa sini nga tinion. Mga kauturan, sang sini nga time, sang si Paul nagsulat sini sa kay Timothy, ara na siya sa punta sang iya nga kabuhi. Ginsulat niya ini nga sulat, sang ara siya sa prisuhan. Ang iya mga sulat puno sang emosyon, puno sang pagbalangga, kag paglaygay, kay ining si Timothy, bataon nga klase sang bata, pero nagpastor na. Wala kay pastora nga 16 anyos pa lang, no? Nagpastor na. So you see, people of God, si Pablo naghambal kay Timothy, nga Timothy, hindi pagpabayi nga daog-daugon ka lang sa mga tao, kung ano nga tunan mo sa akon, ihambal. Hallelujah. And so, puno sang emotion, ang iya nga ginapanghambal. Hallelujah. Madamo sang mga paglaygay, ang kaalam, ang pagpanghangkat, ang pag-instruct niya kay Timothy, ginhambal niya sa sini nga sulat. Si Timothy, ginakabing ni Paul nga iya nga spiritual son. Hallelujah. Bataon, pastor sa Ephesus. No? Nagapangatubang siya sa damo nga mga problema. Kung ano balang imo kung bataong ka. Tapos kung kuisang imo nga isawayon kag nagapasaway sa simbahan, may edad pa, kag tigulang pa sang sa imo, mabudlay. So ginahambalan si Timothy ni Paul nga sila nga sige lang, sigiha, padayon na, no. Ang sulat ni Paul sa kay Timothy naga-aim nga pabakuro ng iya pagtuo kag nagapahanumdom sa iya sang iya nga panawagan kag ginahangkat niya siya nga magpabilin, mag-persevere bisan may ara nga kabudlayan. Hallelujah. Yo kangay bilang sang isa ka tawo, sang mentor kag ang iya nga mentee, ang teacher kag ang iya nga estudyante, no? Ang discipler kag ang iya nga disciple, amo ning ginahimo ni Paul, no? Ginapasa niya ang baton sa iya nga ginatudloan sa next generation. Ginpasa niya ang iya pagtuo sa iya nga apo. Amo ning natumod ko si Loy. Okay? Hindi na Loisa, Loy. Okay? So ginpasa niya ang iya pagtuo sa kay Timothy. Diin nagkadto. Ginpasa niya sa iya bata nga si Eunice, kag ang iya bata nga si Eunice ginpasa yaman kay Timothy. Hallelujah. So nagdalayday ang inang klase nga pagtuo halin sa lola pakadto sa apo. Isa ini kapag panghangkat ang iningawali mga anak sang Ginoo, isa kapag panghangkat sa aton nga ang aton pagtuo hindi lang dapat magpundo sa aton. Dapat magdalayday ini pakadto sa aton mga kaapuhan. Amen. Hallelujah. Kung ano nga sahi sa pagtuo ka, masapuan ay hanina sa imo mga kapuhan. Hallelujah. So be it, Lord. Makahambal ka bla, amen? Amen? Hallelujah. Praise the Lord. Family is often the first place where we learn about faith.
values, traditions, no? Tradisyon nga hindi tradisyon sa kalibutan. Tradisyon sa pagpangalagdan, tradisyon sa pagpangamuyo, tradisyon sa pagtuon sa pulong sang Ginoo, tradisyon sa paghigugma, tradisyon sa paghatag. Amo nang natumod ko nga tradisyon, mga katuran. Ari nga ang family nga tama ka crucial sa pag-nurture sa sinang pagtuo. Una, early influence. Early influence, bata pa, ang ginikanan gid, amo na ang permigid sa pagbugtaw sang bata. Sa pagbugtaw sang bata, masapuan gid sinong unay masapuan si nanay niya. Amen? Dumang ko sang una si Jad. Days old, way pakalambot isa ka bulan. Gali na gabong ang drums dito sa Rios. Gali na gabong ang drums si Jadya katulog. Katulog saya kaysa tiyan ni mami niya mabatian na nga pirmi naga-practice ang drums sa church. Kakatulog saya. Hallelujah. So, when children see their parents and grandparents living in faith, nagakabuhi sa pagtuo, matudtuod nga klase siyang pagtuo. It makes a lasting impression. So kung ang iya mga nakitaan sa palibot, amuni nga ginaibubra nila, kung kaysa wala na nagahambal, masunod na lang ang iya mga kabataan. Kung ang mga kabataan magapamuyayaw, gabalik na sa aton. Nga nag-amuni siya, nagpamuyayaw na siya lang tawa kung anong ginahimo, umubasi, nagamu ka man na. Hello? Pero kung magsapuan sa ila nga nagatuo sila, more likely gabalik ban sa imo alaban-laban ginikanan niya amo gini. Amen. Hallelujah. Hallelujah. The actions of family members teach children more about faith than words alone ever could. Many times hindi ang atong ginahambal sa ila kundi ang atong ginabuhat amo nang ginasunod nila. Hallelujah. Role models. Family members serves as role models when children see their parents and grandparents living that kind of faith. Amo man na ila sundon. Ano bilang ita role model naton sa kabataan? Basi bisyo. Many times gahambal, you don't follow what I say, follow what I do. Actually, don't follow what I do, just follow what I say. Munang inambal sa iban. May teacher song unang amo na. No, many times sa muna nambal nila. Pero hindi kung anong ginahimo sang tao, sang iya mga himata, sang mga mahal niya sa kabuhi, sang mga tao ang ginakabig niya, nga amunang mga role model niya, amunang tumanon sang bata. That's why, may ara kita nga saying, miskan sa TV, ganing ambal, ang mga maling ginagawa ng mga matatanda ay nagiging tama sa mata ng bata. Hello? Nakita nyo na sa TV? Ang mga maling ginagawa ng matatanda ay nagiging tama sa mata ng mga bata. That's why be careful kita. That's why be careful kita. Amen. Kung anong example ang ginahatag naton sa ila. Matingalahan ka na lang sa barangay, kabudlay nga kakasonay ng vote buying, kay halin sang una na matan nila gapamakal sang buto, kag nagapabayad sang buto. Mabudlay, kakason. Traditions, habits, and practices. Families pass down traditions, habits, and practices that reinforces faith. Whether it's worshiping, praying, serving in the church, these practices create a sense of belonging and continuity. Dapat continuous. Kung anong ginaobra ko nga matarong para sa Ginoo, dapat makontinue sang akon mga kaliwatan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Teaching and guidance. No? Family members can offer guidance and instruction in faith matters. This includes answering questions about spirituality, explaining religious teachings, and helping navigate moral dilemmas. Kung may mga problema, tay mambal siya, ano ni tay, nay, ano ni siya, nay, nga kabudlay na sa intindihon, dapat ara ready ka magsabat sa imo bata. Mambal ang bata ay
Tay, hindi na naya mo subong bag-o na iya. Bag-o na niya subong nga mga panag-on. Wala na obsolete na iya tayo nga nga pagpati. You can readily say, ang pulong sang Ginoo waay nagabag-o. Tanan magalipas pero ang pulong sang Ginoo magapabilin. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. So pwede mo siya i-guide. A legacy of faith. Sang makitaan naton, ang makitaan naton ng 2 Timothy 1:5, no? Faith can be passed down through generations, creating a legacy of belief and practice. Each generation builds upon the faith of the previous one, enriching and deepening over time. Makita mo nga ginapasa. Hindi kung kisaga niyang ginahambal mo sa mga bata ang ginahimo mo mong ginasunod nila. That's why unconsciously, wala gambal ka. Wala ko man ginambal sa iya nga amo niyang ginobra niya, it's because amo nang ginahimo mo. So be careful kita mga anak sang Ginoo. Kung hindi mo masapuan ang pagtuo sa anak mo, it's because basi wala mo napakita sa iya. Hallelujah. Ang mga tao nagatulok sa aton, hindi tungod sa aton nga mga ginapanghambal. Hallelujah. Kung kaysa hindi sila kaintindi sang Bible, pero kung isundon mang Bible, mas kita nila sa kabuhi mo kung paano obrahon ang ara sa Bible. Amen. Hindi sa ginhambal mo. Kay madamo lang sa mga tao nga gusto Bible studyhan, pero hindi gani gusto magkanto sa church. May mga tao nga gusto sa pulong sang Ginoo, pero hindi gani gusto sundon ang pulong sang Ginoo. Nanamian lang sila mamati sa Bible study, pero hindi sila willing magbag-o sang ila kabuhi. Hallelujah. Dapat hindi kita amo sina. Hallelujah. Dapat hindi kita amo sina. The foundation of faith, ang sadsaran sang pagtuo. Hallelujah. Ano ang sadsaran sang pagtuo? Disin daw, I am reminded of your sincere faith. Sincere faith. Buot silingon may ara nga pagtuo nga hindi sincero. Hello? May ara nga mga Christian nga hindi siya Christian by action, Christian lang. Christian. Hallelujah. Pirong iya ni Loy nga pagtuo, sincero nga pagtuo, amo ning pundasyon sang matudtuod nga pagtuo, sincero. Buot silingon, may ara nga pagtuo nga pike. May ara nga pagtuo nga pakuno-kuno lang. May ara nga pagtuo nga kung matistingan sang mga gumuntang, matistingan sang sirkumstansya, matistingan sang kabudlayan, matistingan sang mga unos sa kabuhi, nag-give up na. Amo ning pirmi ko ginahambal sa Acts, sa Bible School, mga anak sang Ginoo, palagyo kita, die down kita, nagahupa ang aton mainiton sa aton nga pagtuo tungod kay may mga kabudlayan sa aton kabuhi. Wala bala kamo kabalo mga kauturan nga may tatlo ka mga stages ina sa aton kaliwasan. Ang una nga stage amo ang justification. Ang ginambal sang Ginoo nga ginpatawad na, ginkuha na, ginpanas ng imo mga sala. Kaisa mo lang na mahimuon, sang ginbaton mo ang Ginoo, nga imo Ginoo kag manluluwas, then you are being justified. Gindeklarar ka nga ikaw matarong. Wala lang ikaw ginpatawad, wala lang ikaw ginhambal nga okay na, kundi gin-erase pa ang imo mga kasalanan, wala na record. Pero may ara pa, nga sa matag-adlaw nga tanan, ara gihapon masapuan mo nga daw ikaw kada pirmi nga damo lang ko salaman. Kadto ka naman kay Lord. Lord, patawara ako Ginoo. Mamatsagan mo naman nga clean ka naman. So kasala ka naman, balik ka naman sa Ginoo. Because that is the next stage. That is the sanctification. Amen. Ginasanctify ka, ginahugasan ka, ginapain ka. Hindi lang panghugas ka, ang tanan nga mga na bunlawan na ginapain mo. Amen. Ginapain mo. Amo man na kita. Ginahugasan kita sang Ginoo, ginatinluan kita sang Ginoo, kag nadumduman ninyo mga kauturan.
nga sa matag adlaw nga tanan sang una mo nga ginbaton ng Ginoo nga imo Ginoo kang manluluwas daw halos adlaw-adlaw na may sala ka. Pero samtang nga nagadugay kag nagasunod ikaw sa pulong sang Ginoo, matalupangdan mo nga ang imo nga pangasala wala na nagaikit daw naglaka na. Intindihan nyo? Mga kauturan, this is the effect of God's sanctification. Sang nagligad nga pagwali ko, ginambal ko ni, nga kung ikaw gin-sanctify, ikaw ginpain sang Ginoo, gintatakan ka sang Ginoo, anong tatak? For the Lord's use only. Para lang sa paggamit sang Ginoo. Amo nang tatak sa imo. Pagkatapos ining sanctification, may last stage, amo ning glorification. Ang glorification magatabo kung ikaw sa ulihi, pag-asab niton sang Ginoo, kung ikaw buhi pa, kag kung napatay ka, banhawon ka sang Ginoo, kag paghahatagan sang bago nga lawas nga hindi madunot, kag magaupod kita sa iya didto sa walay katubtuban. Amo nang glorification. Hallelujah! Justification, sanctification, glorification. Sa subong wala pa kita sang glorification. Kag kung ikaw may mga kabudlayan, ikaw may gumuntang, ikaw may mga pagtilaw sa kabuhi, tungod inautod kay ara pa kita sa stage nga ginatawag sanctification. Ang kabudlayan mo, parti, bahin pa ina sang sanctification, sang pagpain sang Ginoo sa aton mga kabuhi. Amen. Hallelujah. Palakpakan natin si Jesus. Gani hindi kita mag-isol. Amen. Sigiyon ta. Padayon ta. Padayon ta. Kagang ini nga mga bagay, ipasa naton sa aton mga kaanakan. Amen. Willing ka mo? Sino willing nga gusto niya ipasay na sa iya mga kaanakan? Hallelujah. Pastor, wala pa ko bana, wala pa ko sawa. Paano ko na ipasa? Ginahambal ni sa inyo subong agon nga kung ikaw may bana na, kag may asawa na, make yourself ready nga ipasa ang ining sahi nga pagtuo para sa imo kaliwatan sa ulihi. Makasiling ka bala sa imo kaugaling, Lord, ready ako sina. Amen. Amen. Kung guys, kwila ka palang laban-laban, di ka pa ready. Hallelujah. Ang mahambalang na anay inang lang nakatapos is kwila, kag nagaobra subong, kag nagapangamuyo kay Lord. Lord, pwede Lord, i-prepare mo. Kalabanan ang pangamuyo sang tao, Lord, i-prepare ang tao nga akon pamanahon. Lord, i-prepare ang babae nga akon nga pangasawahon. Sala bla ina nga prayer para sa akon niya, sala na nga prayer. Dapat ang i-pray mo muni, Lord, i-prepare ako para sa akon pamanahon. Lord, i-prepare ako para sa akon pangasawon. Sa akon pamanahon. Ikaw ya hambal kay Lord nga ako Lord i-prepare. Kay kun ina nga tawo nagapangamuyo man sa Ginoo sang kaangay sina, pag nagkita na kamote, pag nagisugot buruyot. Hallelujah. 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 You see, mga anak sang Ginoo, train up a child in the way they should go. Amo ni dapat bata pa lang, train up a child. Sa kay Jad, ganun sang una. Ang una nga gintunan ni Jad, hindi keyboard, hindi gitara. Una yan tunan drums. Kay nabuktawan niya sa kalibutan, may drum sets. So muna, tug-tug-tak, dad. Tug-tug-tak. Sa nagsugod, sa tug-tug-tak. Hallelujah. You know, people of God, train up a child in the way they should go. Wala na sang iban pa nga mas nakabalo, kundi ang iya kaanakan, ang iya mga katigulangan, kundiin siya makadto. Ikaw mismo na nakabalo. Hallelujah. Passing the torch. Ginpasa ni Eunice, ang role ni Eunice, amo ni ang pagpasa sang pagtuo ni nanay niya nga si Loy, ginpasa niya man sa iya nga bata nga si Timothy. Dapat consistent sa pagpanudlo. Dapat magakabuhi nga ikaw example. Hallelujah. Example ikaw.
Ginagasuporta ka sa bata mo sa pagpanghangkat, anak, tuon na. Anak, basa sa pulong sa Ginoo. Anak, ano nabudlayan ka sa pag-eskwela mo? Pray. Pray. Base kinanglan mo, anak, mag-fasting before sang exam. Hello? Tindihan ninyo mga anak sa Ginoo? These are the kind of things nga pwede natin ipasa sa mga kabataan that every time may ara siya kabudlayan, every time may mga challenges siya, mahambal sa fastingan ko ni bala. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Dapat may ligasiya kita sang pagtuo naton nga ipasa naton sa aton mga kabataan. Deuteronomy chapter 6 verse 6 to 7. Siling di, these commandments that I give you today are to be on your hearts. Impress them on your children. Talk about them when you sit at home and when you walk along the road, when you lie down and when you get up. Dapat ang tema, dapat ang kaunuran sang atong ginaistorya sa kabataan, hindi kung ano-ano nga mga bagay nga mga marites, kundi ang pulong sang Ginoo kung paano inisundon. Lantawan niyo bala? If we don't teach our children to follow Christ, the world will teach them not to. Kung hindi kita magtudlo sa ila sang pagkamatarong sang Diyos, tudluan sila sang kalibutan, sang tanan nga kawalwalan. Amen. Kung pabayaan naton ini aton mga kabataan sa kalibutan, masapuan na lang naton nga kaangay na sila sang kalibutan. Anong ara sa kalibutan? Ang tanan nga kalautan, ang tanan nga kalaswaan, ang tanan nga kabastusan, ang tanan nga kadamakan, ara gid. So kung hindi kita mag-take over sa pagtudlo sa aton mga kabataan, mga anak sang Ginoo, ang kalibutan mag-take over sa aton. Don't you know nga kung kita wala na sang tao di sa syudad, ma-take over ang tanan nga mga hilamon, kag tanan nga mga tanom? Kaangay man sina nga kung pabayaan naton sa pagtuon sa pulong sa Ginoo aton mga kabataan, ang kalibutan mag-take over. Next is this. Ang pagtuo ni Timothy ang naghalin sa influensya sang iyang panimalay. Hallelujah. Timothy's knowledge come from childhood. Naghalin sa iya pagkabata. Lang tanong niyo lang 2 Timothy 3:15. And how from your infancy you have known the Holy Scriptures, which are able to make you wise for salvation through faith in Christ Jesus. Ining Sunday school, tama, gid ini ka-importante. Kaya kung wala Sunday school, ang simbahan patay. Ako, nagalin ako sa Sunday school. Sang time nga gintawag ako sang Ginoo, kahapos sa akon magbanumbalik sa Ginoo, tungod kay may pundasyon ako halin sa Sunday school. Gani ginahangkat kong tanan nga mga Sunday school teachers, kag kung ikaw gusto mo may impact ka sa next generation, tudlo ka sa Sunday school. Hallelujah, amen. Papagunang kaugalingon mo, tuon sa pulong sang Ginoo, agud maitudlo ka sa mga kabataan, sa mga gagmay nga bata ngani. Lantawan yung hambal sang Psalm 78 verse 4 to 6, hindi na 46 4 to 6. We will not hide from them, from their descendants. We will tell the next generation the praiseworthy deeds of the Lord, His power and the wonders He has done. He decreed statutes for Jacob and established the law in Israel, which He commanded our ancestors to teach their children, so the next generation would know them, even the children yet to be born, and they in turn would tell their children. Gina-recycle lang. Kung anong nabalaan ko, ipasa ko sa next generation. Mga anak sang Ginoo. Hallelujah. Ang tema naton is inherited giftings. And I believe that gifting starts with the right kind of faith that we have. Amen. Kung matarong ang aton pagtuo, kung nasadsad sa insakto nga klase sang pagtuo, ang pagtuo ta sa Ginoo, ano nga klase, pastor? Atong sincero nga klase sang pagtuo. Yes, pastor, nagatuo ako sa Ginoo. Pero kung ikaw nagatuo sa Ginoo, dapat mas kapasapuan ina sa imo kabuhi. Hallelujah. Hindi ka lang Christian kada Domingo. Hallelujah. Hallelujah.
reflecting on our legacy. Nagambang Hebrews 12:1. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that makes us, everything that hinders the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us. Hallelujah. Kung nabudlayan ka, I tell you, people of God, may mga tao nga mas may nabudlayan sa imo. Ginkuha na sila sang Ginoo, kag sa subong kun ikaw nabudlayan, ining mga tao nagapamalakpak sa imo. Sige halang hindi ka maguntat, sang una na agyan manamo na, come on. Sige lang. It can be your family members. It can be the people there. Ang mga prophets sang una. Nga to na tubangan sang Ginoo, naga-intercede para sa aton. Hallelujah. Nga magpadayon bisan may kabudlayan. Hallelujah. Hallelujah. And lastly, people of God, magabot ang panahon. Inabala nga pagtuo, makasiling ka honestly before God. As for me and my house, we will serve the Lord. Makahambal ka lang sini, kung ikaw nabalaan mo, nga ang imo DNA sang imo pagtuo, napasa mo sa imo mga kaliwatan, sa imo mga kabataan. Can you honestly say sa mga nanay kag tatay diri, makasiling ka bala nga I will serve the Lord together with my family. As for me and my house, we will serve the Lord. Hallelujah. Kampante ka bala nga kung madula ka diri sa kalibutan, sa gihapon ng imo mga kabataan, magapangalagdan sa Ginoo. Hallelujah. Kay basi gapangalagdan lang sila, kay ari ka pa. Kung madula ka na, ayhan magapadayon sila. Let us pass on to them the sincere faith nga aton na iridar sa aton pagtuo sa sang aton mga ginikanan. Kung wala mo ni nasapuan sa imo ginikanan, dako ang imo tiyan sa subong mga kauturan. Nga ikaw pwede mo ihambal sa kaugalingon mo. Kung wala ini nahambal sang akon ginikanan, starting today, himuson ko ang akong kabuhi. Kaya kung ako may panimalay na, ipasa ko ya ang ako natunan sa Jesus is Love Church. Sa simbahan kung sa diin ako, gimpadako kag gimpatubo, ipasa ko ini sa akon mga kabataan. Kung waay ni mahimo sang akon ginikanan, ako iya. Magasugod ako sang panimalay nga Kristohanon nga nagatuo kag nagasalig sa dako kagamahanan nga Dios. Amen. Amen. Are you with me? Are you with me? Makasiling ka bala, as for me and my house, we will serve the Lord. Ang willing sina, kagusto sina, kag nagadesisyon nga amo sina magatindog kita sa sining nga tinion. Magapangamuyo kita, amay, salamat gid. Ngayning pulong Ginoo Lord, kapay nga magapanalupsop sa espiritu, kaunudan, bisan pa sa lutalutahan sang amon espiritu Lord. Ini Lord magapanalupsop sa sining nga tinion, kagkabay nga giimbo pulong Lord, hindi Ginoo mawasi, hindi mawala, hindi mauyang. Kag Lord, ang mga pulong nga mo nabatian sa sining nga tinion, Lord, ibutang namon sa buhat. We will take over our family. We will not allow the devil to take over our household, our family. We will not allow the world to influence our children. We will not allow the enemy to steal our children and kill their dreams. Hallelujah. And destroy their future. Heavenly Father, I declare and I decree today that each and every family that is being represented here today, magapangalagdan sa imo nga wala sa pagduwa-duwa, nga wala sa pagpangalang-alang Ginoo, magapangalagdan sila, kagipasa namon ang pagtuo nga yari sa amon dito sa ila, kagang amon mga kaliwatan, magadayaw, magaserbisyo, magapangalagdan, kag magasimba sa dako kagamahanan nga Dios. Amay, salamat sa sining nga tinion. Nabalik namon sa imong tanan kadayawan kag pagpasalamat. In Jesus name ang tanan magasiling. Amen. Amen and amen. Magapungko kita sa makadali. Hallelujah. In Jesus name.
Praise the Lord. Salamat sa Ginoo sa sinang mga pulong. Announcement mga kauturan, bago kita magapauli, this coming November 16, magahiwat kita sa ato nga Kingdom Advancement. Kag may ara kita nga speaker from Malaysia. Kag sa maabot man nga November 17, magahiwat kita sa aton nga 30 years anniversary. Plapakan naton si Jesus. 30 anyos na kita nga nagapangalagdan dira sa Ginoo. Gani ipreparar nato ng aton nga mga bayo nga color pearl ang aton nga motif sa maabot nga anniversary naton this coming November 17. Ang aton nga speaker si Prophet Terence from Malaysia. And kada anniversary naton ga-share kita sa aton mga blessings sa mga kauturan naton, amen? So mag-umpisa na kita sa Domingo sa pagdala sa aton mga door prizes. Amen. Umpisaan ta na sa Domingo, pwede ka magdala TV, refrigerator, house and lot, salakyan, hindi lang tarak-tarak nga guba, pwede pinggan, okay, as the Spirit leads you. Praise God. Kag sa dalom, may form kita dito that I am my brother's keeper. Pwede ma-fill up kita dito. Kung hindi ninyo masulatan sa subong, pwede dalon sa balay. Pero siguraduhon naton nga madala naton balik sa maabot nga Domingo. Kag kung kag nabudlayan ka mo mag-fill up dito, may ara magiging preparar nga QR code para sa online forms. Pwede man kamo dito maka-fill up. And then this coming October 20 until November 11, ma-start na kita sa aton nga congregational fasting, prayer and fasting. Pastora, ano klase nga puasa? Sa isa ka adlaw, kaduwa lang ta magkaon. Amen. Pag gusto ikaw, kung hindi ikaw magpamahaw, or hindi ka magpanyaga, hindi ka magpanyapon, praise the Lord, nga bulo budget ang mga nanay naton sa subong. Kaya dumalawig-lawig ini, nga kaduwa ka lang magkaon. But anyway, I believe deep within my heart that the Lord God will sustain us as we obey the words of the Lord to pray and to fast. And then this afternoon, padayon kita sa aton nga combined worship service upod sa iban nga mga kaiglesia-hanan. Sang nagligad 5:30 kita nag-umpisa pero subong alas 5 na kita mag-umpisa. Kag mga kauturan sino nagapalangga sa mga pastor nila dire, shout amen. Sa maabot nga 4th Sunday, sa aton second worship service, mag-celebrate kita sa aton nga Pastor's Month Appreciation. Pwede ka mo makadala sang sulat o kon card, o kon pwede makadala sang simple gift para sa aton nga mga kapastoran. Praise God. Magatindog kita tanan, kag aton nga ibayaw ang aton kinapulo sa Ginoo. Amay na mo sa langit, nagapasalamat gid kami sa imo katutom kag kaayo sa amon. We pray the Lord God that you will bless your people continually as we obey the God to give our tithes and our offering unto you. We pray that you will position each one of us, O Lord God, to the place where heaven is open. We thank you that you will rebuke the devourer, O Lord God, that is trying to devour our blessing, and we can declare today, the Lord God, that Lord, as for us in our house, we will serve you, and we believe deep within our hearts, O Lord Jesus, nga Lord, hindi lang diri Ginoo, O Lord God, magatapos sa sinigin hambal, kundi tayo yun ini nga pagpangalagdan sa imo asa sa imo pag-abot. Bring us home safe, O Lord, and bring us again in this sanctuary to worship you in spirit and in truth. To you be all the praises, the glory, the honor, thanksgiving. This is our prayer in Jesus' name. Everyone will say, Amen. Let us declare Jesus reigns 7 times. 3, 2, 1. Jesus reigns. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Mayong ugtugi sa tanan kag hindi naton pagkalipatan nga magahapit sa aton nga Connect area. Praise the Lord. God bless everyone and we love you. Please don't forget to join our prayer and soaking every Friday, 6 o'clock, and even ang aton nga kaping mainit kada Friday. Kag kung may time ka mo, pwede ka mo ka-volunteer sa aton nga free study, ano ito? Study Hub.
adlaw-adlaw halin alas 10 hasta alas 4 sang hapon. God bless gid sa tanan. Send your tithes, offerings, and donations to Jesus is Love Church through the following remittance channels. BBI Manduriao for cash or check deposits. Account name Jesus is Love Church La Paz IC Inc. Account number 2533-003888. You can also send through Palawan, Cebuana, or through pickup. Schedule for pickup is Monday and Tuesday, 10 a.m. to 3 p.m. For more information, please contact Pastora Misil V. Frias, 0921-801-0847 for Smart subscribers, 0995-365-9460 for Globe subscribers.